Si Sir Winnie Sanchez ang gawa makaksyon ang labor advocate. Sir Wen, good evening. Yes, Brian, may gabi si Monok atong mga tagpalamati. Labi na gid sa mga workers na nagapumati sa imong programa. Sir Wen, gamay man lang ni ako na bilang naga-advokasya sa labor. Anong imo sini paglantaw? Okay man ni o kung hindi ang palayag ni Attorney Harry Roque sa Malacañang nga dapat si empleyado bakunado. Kung hindi bakunado, hindi man siya pagpahilinon sa bylaw, ipaidalom sa RT-PCR test o kon antigen test dira pero on expenses. Sir Wen, anong inyo paglantaw sila diri? In the first place, may pandemya subong tinga ang may mga measures pagid na pabugatan pagid ang mga workers no nga naga-undergo ng daan sang economic recession no. Kag Brian sa akong pagkabalo, wala pa man ma-amend ang COVID-19 Act of 2021 nga nagasiling na ang vaccination is not mandatory no. Mm-hmm. Now, while it is true that vaccination is necessary and we do not encourage people not to be vaccinated, ang tanawon taman na ang ang sitwasyon subong, I believe that the law should be tempered with compassion, no? Hindi kay lawyer is never intended to do injustice, no? It is never intended ining mga lain naton to create public inconvenience or private hardship. Pero sa labor. Sa labor code yan nagambang non-diminution of benefit. Benefits already enjoyed by the workers, bisan pa gani may CBA, which are more favorable than the collective bargaining agreement, should not be diminished or should not be abolished. Di karon kung example lang Brian, no, ang bonus is in some companies it is already an existing practice. Di man dugay na ginapangatag mo. Hindi mo kaya pagtagaan bonus kaya wala po ma-vaccinate. Kundi violation sang non-diminution of benefits na provision sa labor code. Di mapasaka abi kuya kaso. Ang labor code nagasiling ang sa statutory construction, ang implementation, kag interpretation sa provisions ng labor code, including its IRR, shall be resolved in favor of labor. Sa akon lang tani, wala let us revisit ang sitwasyon sang mamumugo, no? Sa subong gani, Brian, sang nagligan ngadlaw, may meeting kami sa face-to-face sa regional wage board. It is unfortunate na wala siyang region na may ginaprubahan na wage adjustment o kung pandemic emergency relief allowance because of the contention that it is untimely, no? Kaya why man may mo ang labor dira. Di karon dugangan mo pagid sang mga order, executive order or whatever na makapabugat sang economic burden sang mamumugo, no? Tani likawan talang ni balang ang mga bagay which would be an additional form of economic strangulation to the workers, Brian. Okay, so sa amo sini nga tikang Sir Wen daw nagapakita na gid kag ginabuyagyag or gusto matabo sa Malacañang ati daw mandatory na gid Sir Wen, daw amo na gid managurong aton nga pananaw sini, Well, it is in that direction, no? Pero tiway pa man mamend ang ginambal ko ang COVID-19 Vaccination Act of 2021, no? So, in other words, in every rule, there is an exception. Pero sinakaroon kung ang doktor mo yan nagambal nga hindi ka pwede makapabaksinate kay magalala ang ginabatyag mo yung ablatian. Karon hindi mo kuya pagtagaan sa aton nga benepisyo, no? Tani sa ang aton diribla kanawon nga ang public policy, no? Palihos mga are designed to favor and foster, no? Rather than controvert the public policy based on the principle of natural justice and the wisdom of law as applied
in the ordinary affairs of the people. Sa subong hindi manigar, pigado ang pangabuhi mo. Kan hindi na pala pabugatan pagid. Di kung may rason man lang nga wala siya ma-vaccinate, before for the time being in the spirit of Christmas, sabi, ipas lang nanay until that time na makapabaksinate siya. Ano pa na, ning dako pa na nga bulig sa iya pamilya, Brian, at this difficult and trying time. Aha. Okay. Sir, sa inyo, Abi, Katie, abo ni subong ang palayag sa Malacañang. In fact, December 1 daw maumpisa na ini, pero lang tawon tagid ang guidelines sila sini. Like for example, sa mention mo to, nga kon may ara ka sa ginabatsyag and the doctor, wala sang advice nga magpabakuna ko o pabakuna siya, maybe siguro may ara sa mga pagsulundan gidra nga mga exemption, ano? Pero Sir Wen, kamo sa grupo nyo, kay lubag gid ba ni sa kinamatarong sang tao, may mga himuon ka mga tikang or sulat or manifiesto nga ipadala abi sa natungdan like DOH kag iban pa para makabalo man sila sa sentimiento sa mga labor naton. Laborer. Ang ginaplano naman ni Brian is a form of manifesto, no? That the law should be tempered with compassion, no? And in consideration of the pandemic, ang layita ni, no? Kapin pagid mga kuan bala Brian ng executive order, no? Kani dapat kung wala sesyon ang Congress, luwa sabi kung kinanglanon gid, amo pagpagwa sa executive order. Pero kung puro na lang ni executive order, paano natin ini mapangapinan ang ginatawag natin public welfare, no? Kag ang interest bala sang labor, Brian, I am more concerned about it because of ang consumer price index nagasaka mo humalin sa I think 129, subong 131.5 na. Ang coaching ganon sila, kung mataas ang consumer price index, nakasarurot man ang purchasing power sang workers. Subong ang 395 nominal wage is only worth 300 pesos and 20 centavos. Ang coaching ganon, sa adlaw-adlaw, nagkakadula sa mamumugor. It's about 94 pesos and 80 centavos. I-round off mo na lang abi sa 95. Nag-reduce na ang iyang real wage. Nagataas ang bilis ng mga loan. Kung akong mga fringe benefit. Kaya ano na lang siya kung sa bagay, gani, ining mga 13 months, bigat mga bonuses ni, na-prepare na niya sa mga utang na balayran mo. Karon kung kamo ng polisiya sang gobyerno, no makasiling ka lang the government should not become destructive of its end, no? Di kung ang general welfare sang tao, labi na sa tihon sang Pasko kag pandemic, gina-suppress, lain na iyang nga istorya, no? It would be Blue Christmas for the workers. It Malacañang intend to impose these policies which to us is anti-labor and unconstitutional. Inidaan daw malapit sa matuod ini kay si Attorney Harry Roque daan kung kaysa maghambal ti ga-base gini siya sa mga technicalidad action na Sir Wen mo. Unlike kung kaysa kay Presidente Rodrigo Duterte nga kung madumduman niya lang niya mo nang ihambal niya sa iya nga mga speeches abi, ano? Kay Roque niya before sa mag-press con may ideya kita nga ginahalungan niya man ang dignidad niya kag may mga basihan ini. So lang tawon tani on December 1 kung anong matabo gid man kun ipatuman gid bla ini anong sitwasyon kiti ka mahal bala sang RT-PCR test na 2,500 ang pinakabarato ang antigen kuno pila ni way ko ideya kung pila ni siya pero hambal sa amon din nga news girl o sa newsroom katutok sini everyday saliva test sila Sir Wen before ka magsulod sa trabahoan mo. Di daw ka kuha naman, no? Daw ka sobra na. Yung kakuha na niya, ining inconvenience bala, ang ato natawag. Wala, abot siya sang kuha gede, ining, siniko economic strangulation mo. Kuha mo na problema, tani kung bayaran ka sa gobyerno, naman tido damo mo dagang kwarta, ibang kakatulungan sa korupsyon mo. Tindi gani Sir Wen, kay ikaw gani mabayad sa imo RT-PCR test kag antigen, ikaw na bayad ng empleyado ka.
Oh. Tingnan mo kanina, no? Oo. Ginarespeto naman ang panindugan ni Atty. Roque, no? Nga spokesperson sang presidente. Aha. Pero ang iyang, baliya sa amo niya pagtanaw ya, mag-amo na, anti-worker ginaya. Oh. Isang din ka nga anggol, no? Ang pagtanaw na mo na ya, anti-worker, kag we will manifest, no? Our indignation against these policies, which to us, is doing more harm than good, no? Aha. Rather than protecting the rights and welfare of the workers in this trying and difficult time. Tinga, kon ganyan ginapangabay na lang sila, basi monitor sila. Amindahan nyo na da ang bayanihan, way ko balo, bayanihan law 123, kay nabutang dira ang kon mo, vaccination, sir, when mo, nga ang vaccination da hindi mandatory, ti amindahan nyo na nga provisiones da, kag ibutan nyo mandatory, para way nagidya rason ang tao nga magmalibad, kag pwede mo siya pasakaan kaso kung mamalibad siya, di ba? At tapos ang istorya, Sir Wen. So, yung kadamo, man siyang mga layid, nga, ibang gani, way maginamin, kinabusa. Oh, sige, balikan ta mga kaksyon si Sir Wen ni, ano? Action firing line. Kaya ini benepisyo ini nga balita para sa mga empleyado nga nagamonitor kamo da subong. Amo na ni ang palayag ni Attorney Harry Roque. Ano to, Sir Wen? Before ka nadula. Well, sa akong pagtanaw yun, is a matter of personal opinion, ang mga election law, gani, for example, for substitution, ginaabusaran, gani mo, ginahingog na basketball ba kung sinong mga kandidato da, no? Di nga iniyaw ay ginakuan, wala ginausisa sa gobyerno, Aha. ang mga excesses and abuses. Pero yung kuan, ang vaccination niya, dili sila nag-focus ang attention to which a large number of workers are greatly affected, especially those who are not employed, no? Aha. By the way, Brian, isang PSA, no, Canada, ang kinanglan sa tao para ma-restore ang purchasing power, ang kinakagamay, this year, as of butang talang sininga bulan, 31 pesos and 20 centavos. Lang sabi, 30 pesos. Para ma-restore ang iya purchasing power, ang base share mo, 212. Okay. Pinadula siya nga daan, mga 95 na. Karon gingutan mo pa siyang, iyang mga 13 month, ang iyang bonus, and other benefits na yan. Aha. Vested right niya sa workers mo. Hindi mo ni makuha sa iya, di karon paagi sa layi nga muna, kuhaon mo. Kung ang tao wala sang property, ano ya, ubla mong property ya. Yes. Di ko nilaptan mo pa na, kundi why na ged, balik siya sa tabtaban kung magamo ng istorya. Kabalo ka nagliga, nagwa man ng 13-month mo nga hindi paghatagan ang wala na bakunahan. Galing tiway gini sa mahimo kay layi ina guro daw dako ganya problema sang employer dira kon hindi paghihatag ang 13 months sa mga isa ka tawo. Pero ining bonus nga ini nga ang employer dira pag gusto man lang mahatag o kon hindi ina guro daw ma-consider tapa galing kiti palang tawon mong ibang nga tawo nga makatilaw sila ikaw ay hindi kay unvaccinated ka daw mo na bla. Oo. Mapait na istorya. Kabudlay, Brian, sang sitwasyon, no? Pero na, for example, kung mag-apply ka, kag sa obra ka hindi ka vaccinated, hindi ka pagbatunon. Di tuod man na, tawag nila na management prerogative mo. Pero kung ang business is after the muna siling nila balang restoration of jobs, ini nga policy is contrary, no? Kag kakuan gidya, bisan 13 months na yung natanig, ang diferensya galing Brian, paano kung makabatong 13 months, kaway magkobra? So, pagida ka problema. At kasubong wala akong mabalik sa akong obra. Di ano nga 13 months ang akong batuno, no? Pero ang mga employer, Brian, may kapalo na sila ng mga agency, no? Without interest for 1 year. There is no reason why they cannot implement the 13-month law. Sige. Sir, Wen, salamat sa serbisyo mo, pero hulaton namon kung may mga fiesto kamo da. December 1, Sir Wen, maumpisa ini sunod kay Attorney Harry Roque. Salamat, may gabi, kababuhay ka, sir. Yes, sir. Thank you. Good evening. Yes, sir.